Nakarecord na sang kumpirmado nga kaso sang African swine fever sa banwa sang Alimujan kag Leganes. Ini ang pahayag ni Dr. Daryl Tabuada, head sang Iloilo Provincial Veterinary Office sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Tabuada, within sa 0.5 km radius sa infected areas sang banwa. Ang ginpaidalom naman sa red o kon infected zone kag nagapabilin nga pink o kon buffer zone ang mga kaiping nga kabarangayan. Sa impormasyon nga nakuha sang Radyo Bandera Iloilo, mayara sang isa kanayon kag mga idik ang nagpositibo sa banwa sang Leganes. Samtang padayon sa gihapon ng investigasyon sa banwa sang Alimudian. Dugang pa ni Dr. Tabuada, kung may barangay nga magpositibo sa 0.5 km radius kag sa kalapit nga mga kabarangayan, ini ang tinion nga mahimo madeklarar bilang red zone o kun infected zone. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.